Test mic, test. Go na. Test mic, testing mic, testing. Santo Niño Jesus. Maayong aga sa tanan. Subong Enero 30, 2026. Kag subong nga adlaw ginasaulog nato ng kapistahan sa aton patron, Senyor Santo Niño. Kag ang tema sang aton misa, pagsalig sang isa ka bata sa Dios. Ang debosyon sa Santo Niño, isa ka bahin sang kabuhi sa mga Katoliko sa Pilipinas. Sa bagay nga isa ini kalabing dako nga relihiyoso kag kultural nga selebrasyon. Ang pagsaulog nagapahanumdom sa aton nga ang ginharian sang langit ginabaton subong sang pagbaton sang mga bata. Ini wala ginapanag-iyahan kundi ginabaton nga may kalangkag, kasadya kag pagpasalamat. Kabay nga batunon nato na ginharian bilang tanda sang pahigugma sang Ginoo sa aton. Palihog magtindog ang tanan sa pagsugod sang aton santos nga misa.
kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang paghidait yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Mga kauturan kay Kristo, agod nga mangitangos kita sa pagsaulog, siningbalaan nga mga misteryo. Kilalahon nato ng aton nga mga sala, magpangayo kita sing patawad sa Ginoo. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sa katanan, Kag sa kag sa inyong inyong mga utod, kay kay nakasala ko nga tuod sa huna-huna, sa sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyong mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sa katanan, kag sa napatawad ang aton nga mga sala, tuytiyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka. Maya sa Diyos sa kahitaasan. Ginoo
makagagahom nga Dios, ang imubugto nga anak nga yara na sa ginsuguran, nagpaubos ang iya kaugalingon bilang isa ka bata sa Nazaret, kag nagpaidalom sa pagtatap ni Maria kag ni Jose. Itugot nga magtuon kami sa iya sulundan, sa pagtuman sang imo kabubuton sa tanan nga mga bagay, kag sa nagaapin sang dignidad sang tanan, sa pagalagad sa amon kubos nga mga kauturan, nga may kaalwan kag malulo nga tagipusoon. Ginapangayo namon inisay mo, paagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Palihog maglingkod. Sa pag-abot sang prinsipe sang paghidait, magaluntad ang katarungan kag paghidait sa kadutaan. Ining panagna ni Propeta Isaías, matuman kay Ginoong Hesus, ang nauna nga balasahon. Balasahon gikan sa libro ni Isaias nga propeta. Ang kadutaan sang tribo ni Zabulon kag ni Neftali, sang una ginpakahuy-an. Pero ang palaaboton magadala sang kadungganan sa sini nga kadutaan halin sa Mediteraneo pakadto sa sidlangan sa duta sa tabok sang Hordan, Pagalilea, sa diin nagaistar ang mga dumuloong. Ang mga tao nagalakat sa kadudolman, nakakita sing dako nga kapawa. Nagaistar sila sa duta sa mga landong, pero karon ang kapawa nagasilak sa ila. O Ginoo, ginhatagan mo sila sing dako nga kalipay, ginhimo mo nga mga malipayon sila. Magahugyaw sila sa imo ginhimo, subong sang paghinugyaw sa mga tao nga nagaani, ukon sang mga tao nga nagapartida sang inagaw nga mga manggad. Kay ginbali mo ang guta, nga nagapabugat sa ila, kag ang baston nga nagahanot sa ila mga abaga. Ikaw ang naglutos sang pungsod nga nagapigos kag nagapamintahas sang imo mga tawo, subong sang imo paglutos sadto. Anay sang manghangaway sang Midian, ang mga butas sang nagapanggubat nga mga hangaway, kag ang tanan nila nga mga bayo nga nabulit sang dugo, pagasunugon sa kalayo. Ang isa ka bata matawo sa aton, ang isa ka anak nga lalaki ginhatag sa aton. Kag siya ang aton mangin pangulo. Pagatawgon siya, maalam nga manuglaygay, gamhanan nga Dios, amay nga wala sing katubtuban, prinsipi sang paghidait. Ang pulong sa Dios. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka o duta. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka o duta. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka o duta. Magkalipay ka mo tanan nga mga isla sang kadagatan. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka o duta. Ang mga panganod kag ang mga kadudolman yara sa palibot niya. Ang iya trono napasad sa katarungan kag hustisya. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka o duta. Ang kalayo nagauna sa iya, kag nagasunog sa iya mga kaaway sa palibot niya. Ang kilat nagapasanag sang kalibutan, ang duta nakakita sini kag nagakurog. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka o duta. Ang mga bukid nagakatunaw subong sang kandila sa atubangan sang Ginoo. Sa atubangan sang Ginoo, sa bugos nga duta. Ang mga kalangitan nagasugid sang iya pagkamatarong, kag ang tanan nga mga katawhan nakakita sa iya kagamhanan. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka o duta.
Ang Diyos naghigugma sa aton, kag iya kita ginayop bilang mga anak kay Kristo Jesus. Ginapanomdom sa aton Apostol Pablo nga magpangabuhi kita kaangay sa aton dignidad. Ang ikaduha nga balasahon. Balasahon gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios, kag amay sang aton Ginoong Hesukristo. Kay iya kita ginabugayan sa aton paghiusa kay Kristo, paagi sa paghatag sa aton sang tagsa kasahi sang espirituhanon nga mga pagpakamaayo halin sa kalangitan. Sa wala pa matuga ang kalibutan, ginpili na kita sang Dios nga mangin iya paagi sa aton paghiusa kay Kristo. Agud manginbalaan kita, kag wala sing kasawayan sa iya panulok. Tungod sang iya gugma, ang Dios nagpatod na nga daan nga paagi kay Kristo, kita mangin iya mga anak. Amo ini ang iya nahamutan kag kabubuton. Dayawon ta ang Dios, tungod sa makatilingalang nga paagi, sa pagpakita niya sang iya kaayo, nga iya ginhatag sa aton sing bugana, paagi sa iya hinugugma nga anak. Sa sini nga kabangdanan, halin sang pagkabati ko, na hanungod sang inyo pagtuo kay Ginoong Jesus, kag sang inyo gugma sa mga tumuluo. Wala ako naguntat sa pagpasalamat sa Dios tungod sa inyo. Ginadumdum ko kamo sa akon mga pangamuyo, kag nagapangamuyo ako sa Dios sang aton Ginoong Hesukristo, ang makatilingalang nga amay, nga iya ihatag sa inyo, ang Espiritu nga amo ang maghahatag sa inyo, sing kaalam, kag magapahayag sa inyo sang Dios. Agod makilala ninyo siya. Nagapangayo ako nga ang inyo mga huna-huna, mabuksan kag makita ninyo ang iya kapawa. Agud inyo mahibaluan kung ano ang paglaom sang iya pagtawag sa inyo. Kung daw ano kabugana ang makatilingala nga mga panalublion, nga iya ginasaad sa iya mga tumuluo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ang ginuyara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo, suno kay San Mateo. Himaya sa imo.
Sa sadtong nga tion, nagpalapit ang mga gintutunan kay Jesus kag nagpamangkot, "Sino bala ang labing dako sa ginharian sang langit?" Gani gintawag ni Jesus ang isa ka bata kag ginpatindog siya sa ila at tubang kag nagsiling, "Dumduman ninyo ini. Kung indi kamo magbaylo kag manginkaangay sang mga kabataan, indi gid kamo makasulod sa ginharian sang langit. Ang bisan sino nga nagapaubos sang iya kaugalingon, kaangay sini nga bata, siya ang amo ang labing dako sa ginharian sang langit. Kag ang bisan sino nga nagabaton sang kasubong sini nga bata sa akon ngalan, nagabaton sa akon. Maghalong kamo nga indi ninyo matamay ang isa sining mga katawhan nga kaangay sang magagmay nga mga kabataan sa atubang sang Dios. Nagasiling ako sa inyo nga ang ilang mga anghel sa langit yara pirmi sa presensya sang akon Amay sa langit." Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Magpabilin sa pagtindog para sa pagbendisyon. Palihog maglingkod. Sa aton nga Episcopal Vicar sang Western Vicariates, Very Reverend Father Silvin Gloria, sa aton nga Kura Paroko, diri sa sining parokya sang Holy Child, diri sa Maayon, Reverend Father Dil Peter Advincula, ari man diri si Father Erno Diaz, taga-dirigid sa Maayon, nagaupod sa aton sa sining misa, mga kauturan ko nga mga kaparian nga nagakonselebrar, sa aton nga PPC President Dennis Pabilico, kag ang mga katapo sang iya konseho, sa aton nga mga lideres, sang aton na nariisari nga mga BECs, sa aton nga halangton nga Mayor sang Banwa, Mayor Raymond Malapaho, kagang iya nga tiayon, sa mga municipal officials, sa inyo tanan nga mga kauturan kay Kristo, mga devotos kag devotas sang aton Senyor Santo Niño, maayong aga sa inyo tanan. Sino bala ang labing dako sa ginharian sang langit? Amo ini ang ginpamangkot sa mga gintutunan ni Jesus sa iya. Who is the greatest in the kingdom of heaven? Kundiri sa aton sa kalibutan, may ginakabig kita nga mga labing dako nga mga tawo. Halimbawa, sa patag sang boxing, ginakabig ng labing dako, the greatest is Muhammad Ali. Sa patag sang basketball, ginabaisan kung sino ang ginatawag nga GOAT, the greatest of all times. Kung bala si Michael Jordan, kung bala si LeBron James,
si Kobe Bryant, madamo pa. Mga kauturan kay Kristo, madamo nga mga tawo ang luyag kilalahon. Kilalahon nga sila bantog, nga sila number one, nga sila poderoso, nga sila manggaranon, nga sila madinalagon sa ila kabuhi. Ang mga gintutunan ni Jesus na influensya man sa siningdutanon nga mga kaibog, kagani nagpamangkot sila, sin o bala ang labing dako sa ginharian sang langit. Ang langit lain sang saduta. Lain ang standard sang kalibutan. Lain ang standard ni Jesus. Kagani isa sini nga pamangkot, kay sila nagapamangkot kung sinong labing dako sa ginharian sang langit. Naghatag si Jesus sang isa ka ehemplo, an example. Hindi isa ka tawo nga sikat, hindi isa ka tawo nga manggaranon, hindi isa ka tawo nga madinalagon, kundi isa ka bata. Bata nga iya nga ginpatindog sa ila atubangan, kag nagsiling siya, kung hindi kamo magbaylo kag mangin kaangay sa mga kabataan, hindi gid kamo makasulod sa ginharian sang langit. Siguro nakibot ang mga gintutunan sa sining sabat ni Jesus. Ayhan wala sila nag-expectar sa sininga sabat. Sin o bala ang nag-expectar nga ang jutay labing dako. Mga kauturan, madamo nga mga tawo nga luyag nga sila kilalahon. Kagani may mga professionals nga ila ginabandera ang ila mga hinimuan, ang ila nga mga achievements sa ila nga kabuhi. Nagakatabo man ini sa patag sang edukasyon. May mga tawo nga nagapasikat sang ila nga natun-an, sang ila nga naeskwelahan, kag kung ano pa ang ila nga nahimo lamang nga makaabot sa ginatawag naton nga mga academic degrees sa aton nga kabuhi. Mga kauturan, ining mga dutanon nga mga bagay kag kadalagan, mapanas ini sa paglipas sang panahon. Si Jesus sa Ebanghelyo nagasiling nga magtipon kamo sa mga manggad sa langit, sa diin wala sing sapat-sapat kag tuktok nga makaut-ut kag makapakawat nga hindi masulod sang tawo agud nga ini kawaton. God and the kingdom of heaven are the greatest treasures of all times and for eternity. Kag hindi mahapos ang pag-angkon sining mga manggad. Pila na ang nagpakamartir, ang nag-ula sang ilang mga dugo para maangkon lamang ini nga mga treasures o kun manggad. Ang Diyos kag ang ginharian, amo ini ang makapuno sa mga handom sang aton tagipusoon. While here on earth,
Our heart is restless. Isa ka tagipusoon nga hindi mapahamtang. Siling ni San Agustin, mapahamtang lamang ining aton tagipusoon kun ini yara na sa sabak sang mahal nga Diyos. God has set something eternal in the human heart. Amo ini ang mabasahan naton sa libro sang Ecclesiastes. Buot silingon nga sa aton tagipusoon mayara na nga makabig naton nga built-in nga handom sa mahal nga Dios. Built-in nga handom nga aton maangkon ang mahal nga Dios kag ang kabuhi nga wala sing katapusan. Sa iya nga pagtuga sa aton tagipusoon, ginupod na nga daan sa mahal nga Dios ang eternal life. Kay para sa Dios ang matuod nga puloy-an, amo ang ginharian sang langit kag indi ining kalibutan. Wala sing nagakabuhi diri sa sining kalibutan, tubtob sa katubtuban. Ano na lang ayhan ang matabo sa aton kung kita nagakabuhi diri sa sining kalibutan, tubtob sa katubtuban? Siguro magaginutok kita sa kalibutan. Siguro magainagaway kita sang pagkaon kag sang tubig. Life will become monotonous. Amo kay amo ang mga problema nga aton nga maeksperiensyahan. Amo kay amo ang mga kalisod kag kalipay. Amo kay amo ang mga kadalagan kag ang mga kapaslawan sa aton nga kabuhi. Mga kauturan kay Kristo, of course, ginahandom naton nga maangkon naton ang ginatawag nga eternal life, ang kabuhi nga wala sing katapusan. Luyag kita nga magsaka kag magsulod sa langit. Sa Ebanghelyo, si Jesus may dugang nga mensahe para sa iya nga mga gintutunan. Sang ginpatindog niya ang isa ka bata sa tunga nila. Nagsiling siya, magmangin kaangay kamo sang mga kabataan. Kung sa aton pa, magmangin kaangay kita sang Santo Niño. Sino si Santo Niño? Siya si Jesus, matuod nga tawo, matuod nga Diyos. Siya ang katumanan sining mga panagna ni Isaías nga ato nabatian sa nahaunang nga balasahon nga nagsiling, isa ka bata nga matawo sa aton. Siya amo ang aton mangin pangulo. Pagkatawgon siya, maalam nga manuglaygay, gamhanan nga Diyos, amay nga wala sing katubtuban, prinsipe sang paghidait. Yara sa iya persona initanan, sa persona ni Jesus, nahibaluan niya nga initanan na tingob sa iya, samtang nagadako siya sa Nazareth, sa idalom sang pagtatap ni Maria kag ni Jose. Nahibaluan niya nga initanan nga mga panagna ni Isaías, yara sa iya, samtang siya nagapamanday upod kay San Jose. Apang wala gid siya magpasikat-sikat upod sa iya nga mga kaupdanan nga mga kabataan didto sa Nazareth. Amo ini ang ginatawag nga messianic secret, sikreto nga gintago niya
sa iya kaugalingon didto sa Nazaret, samtang siya nagatubo nga siya isa ka Mesiyas. Gintago niya ini samtang siya nagadako didto. Nagmapainubuson siya. Wala siya magpadako-dako sang sa iban. Amo ini ang isa ka karakteristik sang isa ka bata nga dapat sundon naton sa sini magmangin kaangay kita sa isa ka bata. Kung himuon naton ini, mahamutan kita sa mahal nga Diyos. Pagabindisyonan niya kita sa aton nga kabuhi. Mga kauturan, sa tunga sinitanan, magbantay kita nga hindi kita matunto o kung matiplang sang iban nga mga tao. Ang bata, mapinapatihon, nagapati sa ginahambal sa mga tigulang. Kagani, madali nga matiplang, madali nga matunto. Ginauto-uto, kagani, ginapatalang. Isa ini, kapag pahanumdum sa aton ni Jesus bilang Santo Niño, matuod isa siya kabata, pero gamhanan kay siya matuod nga Diyos, matuod nga tao. Gani bilang bata, hindi naton siya paghampang-hampangan. Pareho sa paghampang naton sa mga kabataan. Kung kita halimbawa nagasaulog sang iya kapyastahan, no? Aton siya nga respetuhon. Kung halimbawa magsadsad, no? Ambot diri, taway siguro sang sadsad, no? Pero sa iban iya nga mga duog, may tawag kita nga sadsad, street dancing, no? Nga sa diin dala-dala nila ang imahin sang Santo Niño. Manami kay ginarespeto ini nga imahin samtang ginadala ini sang mga tao. Kag sa aton nga pagpangabuhi, lantawon naton nga siya hindi isa ka ordinaryo nga bata. Magara ang iya nga ginasuksok. Ang buot silingon, pinasahi siya nga bata. Bata siya, pero aton siya nga hari. May baston siya nga dala. May korona sa iya nga ulo. Kay siya gamhanan. Sa bagay, abisan sa iya nga kamot, aton dira nga makita nga may ginakaptan siya nga globe nga nagasimbolo sang kalibutan. Luwas nga siya prinsipe sang paghidait, prinsipe man ang Santo Niño sang katarungan, prinsipe man siya sang kamatuuran. Ang iya dungog bilang Diyos, iya nga ginpaambit sa aton, paagi sa iya nga pagsuksok sang aton tawhanon nga kinaugali. Kagani, bisan sa aton nga opening prayer kay ina, ginamit lang ang dignidad sang isa ka bata. Bisan matuod, bata, pero pareho sa aton nga mga tigulang, may tawhanon ina nga dignidad. Dira na upod sa isa ka bata ang dignidad sang Santo Niño. May dungog nga dapat naton respetuhon. Mga kauturan, ang masubo kung kaisa kay ginasinggitan naton ang mga kabataan. May ara nga mga
nagaakig sa mga kabataan bisan sa atubangan sang iban nga mga tawo. Ginasingkita naton halimbawa, tamad ka, tanga ka, wala kasing pulos. Ang mga bata, matuod, amat-amaton naton nga disiplinahon. Pero hindi naton pagpintasan paagi sa aton nga pulong ukon bisan physically. Hindi naton sila pagmulayon. Hindi naton sila paghanuton. Masakit man ina para sa ila. May mga bata nga bangod sining mga mapait nga eksperyensya nila sa kabuhi. Dala-dala nila ini kung sila magdako. Kagani nagapabilin sa ila ang pagdumot kag kaakig sa iban nga mga tawo. Ilabi na gid ang nagsika-sika, nagpintas, nagmulay kag nagpakalain sa ila. They grow up experiencing emptiness in life. Yes, they are baptized, but they grow up, well, without prayer life, for example. May ara nga mga bata, as kung sila magdako na, wala na gani nagasimba, wala na gani nagapalapit sa aton nga simbahan, wala nagakumpisar, masubo. Iniayhan bangod sang hindi maayo nga pagpadako sa ila sa sulod sang ila nga panimalay. The family has no meaning for them. The church has no meaning for them. Kagani aton gid sila nga halungan sa aton nga pagdisiplina kag pagpadako sa ila. Mga kauturan, madamo sa aton nga mga kabataan kag pamatanon ang ginatawag naton nga unchurched. Wala nagapalapit sa simbahan. Apang dumdumo naton nga bisan amo ini ang ila nga kabuhi. Nga wala sila nagapalapit sa simbahan. Ang paglaom yara sa gihapon sa sulod sang ila tagipusoon. Kay sa ila nga kalag, sa ila nga tagipusoon, ihara padira nagapabilin ang baga sang paglaom. Baga nga nagahulat nga huypon agud magkalayo liwat. Dako ini nga challenge para sa aton nga mga ginikanan nga i-revive buhion liwat ang pagtuo sang aton nga mga kabataan kag mga pamatanon. Ilabi na gid ang pagtuo nga dugay na nagkatulog. Pagtuo nga dugay na nagpalayo sa simbahan. Kag diri nagasulod ang ginatawag naton nga synodal church. Ang aton nga pag-ubay, ang aton nga pag-upod sa ila nga sila mapabalik sa pagsalig sa mahal nga Dios kag sa aton nga simbahan. Kag gani buguson naton ini kag aton nga bugkuson ang mga pilas nga yara sa ila tagipusoon. Sursihan naton liwat ang ginatawag naton nga mga relationships nga ayhan nagisi sa tunga naton. Ang pagpakalayo liwat sang gugma sa simbahan. Isa ini kadako nga challenge para sa aton. Kayong kaisa ara lamang sila sa laylayon, sa peripheries.
kag nagahulat ayhan nga magpalapit sila nga may eksperyensya Manila ang aton nga pag-ubay kag sa ulihi ang kapatawaran sa mahal nga Dios nga may paglaom pa. Kayang paglaom nga ginahatag sa mahal nga Dios sa iya nga gugma, indi gid makapaslaw sa aton tanan. Sa siniluyag ko nga isugpon ang aton nga mga hilikuton diri sa Archdiocese ang Capiz, ilabi na gid sa sining palaabuton nga Hulyo 2026. Nga sa diin kita bilang isa kad Archdiocese magasaulog sang 50th anniversary. Kag magasaulog man kita at the same time sang aton nga 75th anniversary. Gani double celebration ini, golden anniversary bilang isa ka Archdiocese, kag Diamond Jubilee bilang isa ka diocese. Bugay ini tanan sa mahal nga Dios para sa aton. Kay nagpanglakaton kita bilang isa ka simbahan nga lokal sa sulod na sang 75 years. Kag sa sulod man sang 50 years bilang Archdiocese. Madamo na ang nagkalatabo. Madamo na nga mga bendisyon kag grasya ang aton nga nabaton. Kag gani ang tema sang sining aton nga selebrasyon amo ang generations of heaven's blessings. Mga henerasyon sa mga bendisyon kag bugay sa mahal nga Dios sa sulod sa sini nga mga tinuig. Kagani kaangay sang mga kabataan kaginhigugma ni Jesus. Kaangay sa mga kabataan nga luyag niya nga magpalapit sa iya. Kita sa sini nga pagsaulog sang aton nga jubilee, magpalapit man sa iya, sa pagpasalamat sa iya, bangod siya matutom, mahigugmaon para sa aton tanan. Kagani mga kauturan kay Kristo, ginaagda gidnakon kamo nga mag-upod sa sining aton nga selebrasyon diri sa Archdiocese ang Capiz. Kag padayunon naton ang aton nga pagpanglakaton bisan pa sa masunod nga mga henerasyon paagi sa pagpasa sang aton nga pagtuo, sang aton nga mga hilikuton sa simbahan, sa aton nga mga kabataan, kag sa aton man nga mga kaapuhan. Bendisyonan kita sang aton nga Ginoo, ang Senyor Santo Niño. Amen. Nagatuwa ko sa Dios, amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang tuta. Nagatuwa ko kay Kristo, iya anak nga bugtong nga aton Ginoo, agin panamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw na banhaw siya, nga naghalin sa mga minatay. Humayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto, magakaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginкакаupdan sa mga santos, sa pagpatawad sa mga sala,
sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Pinigugma nga mga utod, mga muyo kita sa aton Ginoong Hesukristo nga nangin isa ka bata para sa aton, agud nga mangin anak kita sang Dios nga Amay. Ang aton sabat o Ginoo, pamatian mo kami. O Ginoo, pamatian mo kami. Para sa simbahan, agod nga katulad ni Kristo, magpadayon siya sa pag-ulikid kag sa pag-atipan sang mga nagakinahanglan kag nakulangan sang paghigugma, mga muyo kita. O Ginoo, pamatian mo kami. Para sa mga nagadumala sang aton banwa, agud mapahilayo sila sa pagsulay sang manggad kag gahom, sa baylo mag-alagad sila sing himpit sa tanan, mga muyo kita. O Ginoo, pamatian mo kami. Para sa mga kabataan, agud nga magtubo sila sa pagtuo kag sa paghigugma, kabay nga mapahilayo sila sa mga bisyo nga makahalit sang ilalawas kag kalag, mga muyo kita. O Ginoo, pamatian mo kami. Para sa mga nagaantos, ginagutom, nagamasakit, kag mga nadulaan sing paglaom, kabay nga paagi sa aton pag-ulikid kag pag-atipan, mapabatyag naton sa ila ang paghigugma sang Dios, kag ang iya padayon nga pagtabang, mga muyo kita. O Ginoo, pamatian mo kami. Para sa aton parokya, kabay nga magbinuligay kita, agod nga kita makabalay sang isa ka katilingban, sa diin nagahari ang paghigugma, kalinong kag kabalaka, mga muyo kita. Ginoo, pamatian mo kami. O mahigugmaon nga Amay, pamati ang pangamuyo sa mga kubos kag mga mapainubuson mo nga mga kabataan. Buligi kami, agod nga katulad sang isa ka bata, magtubo sa amon ang pagsalig kag pagtuo sa imo, nga amon Amay kag dalangpan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
Mga buyo kita tanan mga utod, agud nga ni nga aton nga sakripisyo, mahamutan unta sang Dios, amay nga makagagahom sa nga tanan. Kadayawan yung kinayaan sa ngalan sa aton man kapuslan sa bugos niya ng Santa. O Diyos nga amon tagtuga, ginahalad namon ang mga dulot nga tinapay kag bino, sa pagdumdum ngang imubugtong anak ng iniisa ka bata, himuang ang amon mga dulot, mangin iya sakripisyo, siya nga nagdala sang patawad kag paghidait sa kalibutan, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyong kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan, nga sa gihapon kag sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo santos nga amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kay bisan nagakabuhi siya sa gihapon upod sa imo dira sa imo himaya, si Kristo nga Ginoo, ginpakita sa amon sa bag-o nga paagi, kag sa makatalanhaga nga misteryo, nga amon ginasaulog karon nga adlaw. Bisan pa nga wala sing may nakakita sang iya himaya subong Dios, karon makita gid siya subong isa sa amon. Imo siya anak sa wala pa ang panahon, apang karon nga adlaw, natawo siya sa panahon, sa pagtingob sang tanan nga mga tinuga, sa idalom sang iyang pagdumalahan. Kag sa pagpatindog sa mga napukan, kag sa pagtuytoy sa mga katawhan, nga nahulog sa sala, pakadto sa imo langit nun nga ginharian. Kagani upod sa mga angheles kag mga santos, nagabansag kami sang imong himaya nga nagasiling. Dugangin na, ano to may pino daw. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Busay padalangin mo Espiritu sa pagpasantos sining mga dulot, agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Kinong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha, kag ginpamihak-pihak ang tinapay, samtang nagapasalamat sa imo. Agiya ini nga ginpanagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling,
magkuha kamutanan kag magkaon kamo sini, kay ini amo ang akon lawas ngay gatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iagin kuha ang kalis, nagpasalamat siya liwat. Kagiyagin palibot ini nga kalis sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom kamo sa sining kalis. Kay ini mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sang mga sala, himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala nato ng misteryo sang pagtuo. Gani o amay, among ginahalad sa imo ning tinapay sang kabuhi kag kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan, sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami, kay imo kami ginkabig ng mga takus, sa pagatubang kapagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami, nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumay mo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon Obispo nga si Victor, kag sa tanan nga mga kaparian. Dumduma ang mga sakop siniyamon katilingban nga nagtaliwan, nga may paglaom mga banhaw sila. Dumdumaman tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nabong. Kaluiman kami ari diri karon nga nagatambong. Agod maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka magimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Bereniloy sang Dios, upod kay San Jose nga Abana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos, nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak, nga si Hesu Kristo. Paagi sa iya, kagupod sa iya, kagdira sa iya, ginahatag sa imo, O Diyos, sa may nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. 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 Tungod kay ginsugos ang aton manluluwas, kag sunod sa iya nga gintudlo, mga muyo kita sa may dako nga pagsalig. Ayara ka sa panalangin, pagdaya umabot sa ang imong ginaharian, at manangin mo
pagdili mo kami ipaglaho sa mga panulay, inunuot, luwason mo kami sa luwason mo kami, O Ginoo, sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sang paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami. Agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman. Nga magabalik si Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Hesukristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang paghidayat ginabilin ko sa inyo, ang akon paghidayat ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan. Kag sunod sa imo ginsiling, hatagi siya sing paghidayat kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katubigan. Ang paghidayat sa Ginoo yara sa inyo sa gihapon. Maghatagay kamo sing paghidait. Yari si Jesucristo ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan kita tanan nga ginadapit sa bangkete sang aton nga kordero. Ginoo, dili ako takus nga magsulod ka sa akon puluyan, apay mitlan lamay sa kapulong, mag-aayong akon kalag.
Mangamuyo kita, o mahigugmaon nga amay, imo kami ginbusog sa bangkete sa kadungganan sang bata nga nangintawo sa Birhen Maria. Nagaampo kami, nga kami magtubo sa kaalam, subong man sa pagtuo, kag sa mga buhat sang paghigugma, agod nga imo kami mahamutan, ginapangayo namon inisay imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sa ngalan sang Parish Pastoral Council, sa amay nun nga pagubay sang aton kura paroko, Reverend Father Jesus Neil Peter Advincula, aton gid pasalamatan ng mahal nga Dios nga iya gid ginpadala sa aton ang aton amay nga magaubay gid sa aton dungan nga pagpanglakaton sa aton nga pagtuo. Mga kauturan, ang aton main celebrant, ang aton halangdon nga Arsobispo sang Capiz, Most Reverend Victor B. Bindico. Aton man pasalamatan ang mga kaparian nga naghalin pa sa nagkalain-lain nga mga kaparokyahanan, mission stations, kag mga buluthuan katoliko sa Archdiocese sang Capiz. Palakpakan naton sila. Subong man our very own tumandok gid sang maayon si Father Erno Diaz. And of course, pasalamatan man naton ang kaalwan sang aton halangdon nga Congressman Howard Ginto. Ang kaalwan man kag kapisan sang aton halangdon nga mayor nga bisan ano lang oras sarang naton mapalapitan kun bulig sa simbahan ang pagaistoryahan, Honorable Raymond Monmon Malapaho. Of course, kaupod ng iyang tiayon, Doktora Juam Asis Bermijo Malapaho, ma'am. Subong man ang aton Vice Mayor Dodoy Dapulasa, kaupod sang tanan nga konseho sa Banwa sang Maayon. Pasalamatan man naton ang kaluwan sang aton Direktor General sang aton kapistahan, si Sir Tata Diaz. Subong man si Sir Edgar Doliano sa pagpatahom sang aton nga altar paagi sining aton mga kabulakan. Ang aton choir sa atipan man sang aton nga choir master Ma'am Crisley Diaz. And of course, ang panimalayman ni Sir Lito Cabrera nga nagamintinar sang katahom kag katinlo sang ugsaran sang aton simbahan. Ang aton mga lectors, ang aton nga mga manugkulikta, ang aton altar servers, palakpakan naton sila. Subong man si Auntie Sonia Serna kag Auntie Esther Diaz nga kada aga amo ang nagapangagdi, novena sa aton nga simbahan. Kagilakip na lang naton si Manang Raquel nga nagapaninlo sa aton nga simbahan. Palakpakan naton. Pasalamatan man naton ang Knights of Columbus, ang aton nga Parish Youth Ministry. Subong man ang aton nga mga traffic auxiliaries, ang aton BPATs,
ang aton tanod nga nagamintinar sang katawhay sang trapiko sa palibot sang aton plaza kay sa aton simbahan. And of course, ang katapo man sa aton mga kaabyanan sa media, ang Spirit FM Rojas nga nagadala sa kahanginan sa aton Santos nga misa. Kag labi sa tanan man ang aton mga katapo, mga opisyalis kag katapo sa 75 ka mga zonas sa nagkalain-lain nga mga kapilya nga katapo sang aton parokya, palakpakan naton sila. And of course, ang aton nga kaugalingon, palakpakan man naton sa pagpasalamat sa aton mahal nga patron, Senyor Santo Niño. Kaga aton ginapangabay ang aton nga mga kabataan nga palihog magkadto diri sa una para sa pagbaton sang bendisyon sa aton mahal nga arsobispo. Sa liwat ang aton mga kabataan palihog magpalapit diri sa una sa pagbendisyon. Mga kabataan, kadto na kamo diri sa una kay magabaton kamo sang pinasahi nga bendisyon sang aton arsobispo. Sa idalom, dara lang sa ubos. Okay. Maumpisa kita sa aton nga bendisyon. O Ginoong Hesukristo, anak sang Dios nga buhi, sang wala pa matuga ang kalibutan sa sining-amon panahon. Nahimo ka nga isa ka bata, kag nagpakatawo karon pareho sa amon. Nagkabuhi ka diri sa tunga namon, bangod kay ginahigugma mo sing tama ang mga kabataan. Ilabi na gid ang mga labing kubos, kag ang mga kabataan nga imo anay ginkugos kag ginbendisyonan. Gani Ginoong Hesus, karika kag magdala sang imo labing matamis nga bendisyon sa sining mga kabataan nga gindala sa imo sang ila mga iloy kag ginikanan. Ipahilayo sa ila lawas kag kalag ang tanan nga kalautan. Tuy-tuy sila, agud nga magtubo sila sa panuigon, sa kaalam kag sa grasya. Agud nga magpahamuot sila sa gihapon sa imo, sa ila mga ginikanan, kag sa tanan nga mga tawo. Bantayan sila unta sang imo mga angheles kag mga santos. Ilabi na gid Sanday Santa Maria kag San Jose. Agud nga sa ulihi pasudlon manimo sila sa imo langitnon nga puloy-an. Ginapangayo namon ini sa imo paagi sa amuman nga Ginoong Hesukristo. Amen.
Palihog, Palihog, magtindog magtindog ang ang tanan. tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Bendisyonan, kamutanan sa makagagahom nga Diyos, ang Amay, kagang Anak, kagang Espiritu Santo. Lakat kita sa paghiday kag paghigugma, nahalad na ang aton santos nga misa. Salamat sa Diyos. Viva kay Señor Santo Niño! Viva! Viva kay Señor Santo Niño! Viva kay Señor Santo Niño! Malipayon nga fiesta sa inyo tanan.